Aga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Life from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa ginapatuhoy naton ini sa aton mga radio listeners dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kawayan, Ilog, Cabancalan City, porsyon sa Mabinay kag bisan pa dira sa Himamaylan City. Sa diin may mga low-powered FM radio stations nga nagawali, nagatudlo, nagapatukar sa mga Kristohanon nga mga ambahanon, agod nga makilala sa mga tao ang manluluwas nga nagkari sa sining nga kalibutan. Ang mga Kristohanon abyan kung imo usisaon ang genuine, matuod, lunsay nga mga Kristohanon. Nagbag-o ang ilang nga kabuhi. May ara man gid nga mga fake nga mga Christians nga nangin problema sa mga kasimbahanan kag nangin kabangdanan magani sa division sa mga kasimbahanan nga nagatudlo sa pulong sa aton Ginoo. Masubo ina abyan. Karon diri sa Tito kapitulo 3 bersikulo 3 kag sunod nga mga bersikulo nga nagatudlo na nungod sa sining punto o kuntima nga aton pagadalon karon, nagahatag sa aton sang husto nga pagtan-aw sang aton nga kahapon. Nagasiling diri sa Tito kapitulo 3 bersikulo 3, kay kita aton sang una mga buang-buang, di matinumanon, ginpatalang, mga ulipon sa sari-saring mga kailigbon kag mga kinasadya nga nagkabuhi sa malaot nga kabubuton kag kahisa, nadumtan sang mga tao nga nagadinumtanay. Apang sang napahayag ang kaayo kag ang may gugmaon nga kalulo sang Dios nga aton maluluwas, ginluwas niya kita indi bangod sa mga buhat nga ato nahimo sa pagkamatarong, kundi sa gahom sang iya kaluoy paagi sa panghugas sang bug-os nga pagkatao kag pagbag-o sa Espiritu Santo. Kabayabyan nga ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong aton ginbasa. Aton hambalan karon ang pagdumdom sang aton kahapon. Kung ano kita sang una. Kita mga buang-buang. Wala kita nagatuman sa mga sugo bisan pa sang aton mga ginikanan. Hindi kita matinumanon bisan pa sa mga sugo kag kasuguan sang gobyerno. Mga tao kita nga ang aton handom amo ang pagtuman lang sang aton mga balatyagon, mga tinguha kag ginabuko sa aton nga mga kabuhi. Wala kita sang pagkabalaka sang kahimtangan sang iban nga mga tao. Siling diri ni Pablo, di matinumanon kag kita ginpatalang. Wala kita nagalakat sa husto nga dalan. Wala gani kita nakaibalos ang aton nga direksyon sa kabuhi. Kag much more, wala kita nakaibalos ang aton nga destinasyon. Apang kon kita nagahuna-una, nanungod sa mga kabag-uhan nga aton na eksperyensyan dira kay Kristo Jesus, magabag-o pagid ang aton nga mga handom, mga tinguha, kag magapangita pagid kita sang kabubuton sa Dios sa aton current karon nga kahimtangan. So nagdugang diri si Apostol Pablo nga sang una kita ginpatalang sang sayop nga mga pagtulunan basi sayop man nga tinuuhan. Amo ina nga ginpatalang kita sang mga tao nga wala sing kahadlok sa Dios. Mga tao nga may
reliyon, pero wala gin sandig, kagin patindog sa sinangbalaan nga kasulatan. Kita mga tao nga ulipon man sang aton kailigbon. Ang nagadumala sa aton kabuhi hindi espiritu sang Dios, kundi ang aton lang mga senses. Kung ano ang aton nakita, ang aton nabatian, aton nabatyagan, aton nahikap, aton natilawan. Kag kung ano ang aton napamatian. So, 5 senses sa aton physical na pagkabuhi. Ang tao, may duha siya ka dimension. Ang physical, kag ang spiritual. Ang handom kag tinguha sa mga tao, amo ang pagbusog o kung pag-satisfy sa pag-fulfill sa ilang physical and sensual desires. Pero ang isa ka tao nga may hunauna sa mga butang nga hindi makita, ang iyang paghatagan sang dako nga pagtagad o kon atensyon. Amo ang mga butang nga espirituhanon. Kay hindi lang kita lawas, kita may kalag, kita may espiritu. Amo ining ginatuwag naton nga spiritual dimension sa aton nga pagluntad, sa aton nga pag-exist, kag sa aton nga pagkabuhi. Ang mga tao nga wala sang panghuna-huna sa mga butang nga espirituhanon, siyempre ang ilang ginauna amo ini. Sila suno pa dire mga ulipon sa sari-saring mga kailigbon kag mga kinasadya. Ang tao nga wala sing relasyon sa Ginoo, hatagan niya sing dako nga atensyon ining mga kinasadya. Kay suno sa ila amoy ini ang kabangdanan kung nga nabuhi o kung nagaluntad sila. Ang kalibutan nagahimo sang happenings agod nga sila maka-experience sang happiness. Imo ina na obserbahan nga madamo sang mga activities, happenings, disco, kag kung ano pa dira nga mga aktibidades nga ginahimo, gina-create sa mga tao agod nga malipay sila. Amoy nang ginhambal ni Apostol Pablo diri, mga ulipon sa saring-saring mga kailigbon kag mga kinasadya. Ang masubo kay bisan ara na sa simbahan ang handom sa gihapon sa mga Kristiyanon amo ang pag-create sang mga kinasadya nga kun kaisa naga-cultivate, naga-nurture, naga-tempt nga paggagamito naton ang aton sexual desires. Kag may ara sina nga mga kasimbahanan nga dito nakita nakon sa video dira sa YouTube nga ang ilang nga ginahimo sa simbahan sensual na kag hindi na makapahamuot sa Ginoo. Nagdugang si Apostol Pablo diri ara sa gihapon sila nagakabuhi sang una sa malaot nga kabubuton kag kahisa na dumtan sa mga tao kag nagadinumtanay. Amo ini ang aton kahapon na abyan. Sang wala pa naton mabatian ang minsay sa mayang balita, sa wala pa naton nakilala si Kristo Jesus, subong aton kaugalingon na manluluwas. Akon dalon diri ang eksperyensya sa mga Kristiyanon dito sa Corinto. Ang siyudad sa Corinto may templo ni Aphrodite. Ang goddess of love or sex. Ang ilang mga priestesses sa pagkamatuod, mga prostitutes.
Pero nagsulod si Pablo, si Priscilla, kag si Aquila sa amo nga syudad. May problema sa gihapon ang amo nga iglesia. Kag ginhatagan sila sang reminder ni Apostol Pablo kung ano sila sang una. Sa naunang Korinto Kapitulo 6, versikulo 9, aton mabasa ini, wala bala kamo makaibalo nga ang mga di matarong indi makapanubli sang ginharian sang Dios? Dili kamo magtalang bisan ang mga makilawason o kon mga diwatahan o kon mga makihilahion o kon babayinon o kon mga sudumanhon o kon mga makawat o kon mga mahamkunon o kon mga palahubog o kon mga mapasipalahon o kon mga malugos hindi makapanubli sang ginharian sang Dios. Sa aton paabyan, ang iglesia sang Korinto may mga miyembro nga sang una ang ila mga bisyo kag mga sala amo ini. Sila makilawason, fornicators. Ini sila mga tao nga nagasimba sa mga Diyos-Diyos. Bisan mga makilawason o kon mga diwatahan. Sila mga makihilayion, meaning mga adulterers. Sino dira nga babae, ila huliran, kag magabusong ang amo nga babae, naga-extend, nagadamo ang iya lahi, makihilahion. O kon babayinon, effeminate, ari diri abyan, amo ini ang homosexuality. Sa aton pa abyan, may mga membro ang iglesia sang Korinto nga sang una mga agi, kag mga tumboy, mga effeminate. And then, may ara man nga mga sodumanhon. Amoy na ang ginahimo sa mga agi, sa mga tumboy. Amo ini ang sahi sang sala nga ginahimo sang mga nahimo nga miyembro sa iglesia sang Korinto. Kung sa aton paabyan, ang isa ka homosexual, kung makabati siya sang pulong sa Ginoo kag iya batunon ang iya nga sala, iya hinulsulan, talikdan, palayuan ang among sala, siya matudtod nga nagahinulsol kag nagasalig sa kay Kristo Jesus. May kahigayunan, may tsansa, may pribiliyo. Ang bisan sino nga makasasala nga ginsambit na diri sa unahan, nga makasalig dira kay Kristo Jesus. Kag mga mga kawatan sang una dito sa Korinto, nakabati sa mayang balita. O kon mga mahamkunon, covetous, ang paghamkon, ang paghikaw sang iban nga mga tao, isa man na kasala. And then, mga palahubog, gahigda lang dito sa higad sang dalan tungod kay nahubog na. Pero nakabati sa mayang balita, nagbago ang iya nga kabuhi. Recently, nakaistorya ako sa isa ka drug addict nga kung aton usisaon, nahimo man gani siya karon nga pastor. Shoot to kill na siya dito sa Mindanao. Pero nagbago. Nakita ko ang kabaguhan sa iya nga kabuhi. Kag nagapasalamat ko nga nakakilala ako sa iya. Siya nahimong alagad sa Dios. And then, mga mapasipalahon, mga tao nga nagarevile, mga extortioners, mga malugos, ga-extort, wala ga trabaho, sige lang pangayo. 5, 10, tinamaran nga klase sa pagpangita sang kwarta. Mga extortioners. Ano kuno dire? Hindi sila makapanubli sang ginharian sang Dios. Apang ari dire ang natabo. Kag
Ang iban sa inyo subong anay sina. Amo ina ang ilang kabuhi, bisyo, sala, kagbatasan sang una. Apang ginhugasan kamo, gin pakabalaan kamo, gin pakamatarong kamo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kag sa Espiritu sa aton Dios. Abyan, basi ikaw isa sa mga tao nga nagahimo sini nga sala o kondisyo. Palapit ikaw kay Ginoong Hesus. Kaya taga niya ikaw sang gahom kag kusog, pinaagi sang balaan ng Espiritu, nga makadaog, makapierdi ikaw, sinang tentasyon sa pagpakasala, kung ano man ina nga say sang sala, nga imo ginahimo. Palapit ikaw sa Ginoo kay ara sa iya ang kusog, kag ang kadaugan, ang kaluwasan, ang kabuhi nga wala sang katapusan. Siguro madamo na ang imo pangitaan sang solusyon sang imo nga problema, sa imo bisyo, sa imo nga sala. Palapit ikaw kay Ginoong Hesus. Kaya si Ginoong Hesus amo ang nagbayad sang imo mga sala. Pinagi siyang kamatayon. Kag pinagi siya pagkabanhaw, mahatag niya sa imo ang kaluwasan kag ang kabuhi nga wala sang katapusan. Kita nga mga Kristiyanon, dumdumo naton ang aton mga inagihan sang una. Kung ano kita ka mahigko, mga makasasala, mga tao nga wala sang relasyon o kung kaangtanan dira sa Dios. Kag magpabilin kita nga bag-o sa aton panguna-una sa mga hambalanon kag mga pululungon kag sa aton nga paggawi. Agod nga kita makapresent, makaportray, makadeclare, makaproclaim sa mga tao nga may paglaom dira sa kay Kristo Jesus. Amay nga balaan, madamong gid nga salamat sang imo pulong. Ginagamit nimo ini sa pagpatalupangod sa mga tao nga may paglaom dira kay Kristo Jesus. Kami nagabalikid kag kun amon i-distinguish ang amon kabuhi karon kang amon kabuhi sang una, kami makapasalamat gid kag makahimaya gid sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairil hasta lang kita diri. Salamat sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Akon nga pagpangmusta sa kay Iris Jones, Nervy Ging, Alico Garganyan, and sa aton mga viewers diri nga hindi naton makita sa karon pa. Ang Dios magapakamayo gid sa inyo nga tanan. Madamo gid nga salamat. No greater love is known.